kang sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May kabudlayan sa karon ang pagpa-emisyon sa salakyan o motorsiklo. Ini bangod 3 na lang ka mga emission testing centers ang nagapabilin sa Bacolod City. Ini matapos ang ipasira sang DOTR ang iban nga mga emission testing centers bangod sa mga bayulasyon. Yaring report. Diri sa May Lopezina Street sa Bacolod City, mahinay ang lakat sa trapiko. Magluwas sa ginakaayo ang dalan, ang isa ka lane, okupado sa mga nagapila para magpa-emisyon. Pilahay halin sa mga motorsiklo, pagkado sa private vehicles, pati na mga bus, nagapila man. Si Jano Gonzales, 8:30 sang aga, yari na diri, pero ginpabalik sa launa sang hapon kay puno na ang aga nga slot. Would like it. Saan ka pa tani nag-emisyon? Galing kay ang yan isang kumpanya na mo no. Nang ginasa nga nagkadto ko din schedule ko nila launa. Aga ka pa nagkatugin na? Aga. Matang ka nagkadto? 8:30. 8:30 pa lang kang schedule na available sa 1 o'clock pa. 1 o'clock ko nilagay schedule. Sunod sa chief ng LTO sa Ibi Magalon, nang ani pamuno man sa LTO sa Bacolod nga si Ruben Tampos, 3 na lang ang mga nag-ooperate nga emission testing center sa Bacolod. Isa na ini sa Lopezina, isa sa Circumferential Road sa Alihis, kagang isa sa MVIC sa Bredco Port. Ini bangod kadamo sa mga emission testing centers nga ginpasira ang Department of Transportation bangod sa mga bayulasyon nga nakit-an. If ever there is a violation sa part sa PTC sa pag-conduct sa testing sa emission test, then mamonitor nila na. Then amo na iban may mga violations. Ano na gina-close? Iban gina-suspended. Dapat nila nakpan sa Bacolod? Siguro may na-detect sila guro kay may mga kamera na sila nga naka-install. Sa 3rd District, wala man sing emisyonan. Nagapabakulod o kung nagapakadis pa ang mga tag-iya sa mga motor kag salakyan. Gani plano nila nga mag-set up anay isang mobile nga mga emission testing centers nga pwede makalibot sa mga LGU para mabuhinan ang kadamuon sa mga nagapila. Para naman sa mga motorista, mas maayo kung tani kung mayara pagid sang duga nga emission testing centers para hindi usik sa oras sa pag-comply sa requirements sa pagparehistro.